import kaya. Your second immune system. So mayroon duha ka branches ang immune system, Dr. Ramil, yung ginatawag innate immune system nga yara na daan no sa aton sugod sang kitagin bundag sa kalibutan. So ikaduha nga branch ang imong immune system mo ning ginatawag adaptive immune system nga mga train, gipang-train. Nga ginakompose ang mga specialized nga mga selula kangay sang B cells, T cells, kag kinahanglan na din naton ma-expose sa mga mikrobyo bago mag-start ang defensive function sini nga adaptive immune system. So ginasuportuhan sang D3 Bio. Ang D3 Bio import immune system. Oo. So nagasupport ni siya sa sini nga mga siya nang import mo pasulod mo nga iban nga immune system. Oo. So labi na gid si monolaurin nga sa D3 Bio naga-act as your immediate responder or extended innate immune system. Kag si vitamin D3 no nga may araman sa kay D3 Bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection na Sir Kevin. Ang B cells kag T cells, Doc Sam, sila na ang nagaproduce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang paborito gid sa kagaw. Paborito dapat. Labi na akong palakaw nga tamis. Oo. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang D3 Bio adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko D3 Bio ya para preparado na ni akon kan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka D3 Bio ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pakinggan K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, alas 11:07 na sa aga ang oras. Ginadulong sa inyo sa DTX 500 de Superior Antioxidant. Ginadulong man sa inyo sa Mighty C Alkaline Vitamin C. Ginadulong man sa inyo sa D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7
K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Problema! Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipoy! Kamusta naman ka muna? Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon na. Subong adlaw Lunes naman. Katapusan ng Lunes, kagatapusan ng adlaw. Katapusan na ini nga Lunes, ha? Katapusan niya adlaw sa bulan sa Marso 2025. Ay buwas ma-Abril 1 na ta. Lasig sa mga inadlaw, no? Lasig sa mga inadlaw, hindi lang pagbantay, parang malabot mo ng adlaw mo nga perde. Daog kag perde. Iti sa eleksyon mga kakipay, duwa mo lang pagay mo. Kung hindi ka magdaog, perde ka. Lebla mo lang na. May iban pa ng rason ako. Kung hindi ka magdaog, maperde. Kung maperde ka, sino nagsugos, mo madagan ka. Narin na lang ang eleksyon kay magayawat kita sa eleksyon sa Mayo 12, 2025. Matapos ang kampanya sa mga kandidato lokal kag nasyonal sa Mayo 10, alas 12 isang gabi. Sabado ina, no? Alas 12 sa gabi. Pagka pagka Domingo pahuway. Nagpahuway man sa Biyernes Santo kag Wibis Santo. Huway man na kampanya. Kabay pa nga kamo nga mga kandidato dati kung nambal nila niya intolin the people kay kainto anay mo. Hindi lang ang mga kandidato na nga pang-into sa kandidato sa mga tao, kundi tao ka pang-into man sa mga politiko, mga kandidato. Intolin the people sila eh. Aton sila mga nakapahuna nga mga balita subong aga. Kita mo ni nagrally-rally sila to sa Kataro.
ang mga OFWs dito sa Doha, Qatar. May na priso to nga 20 ka mga Pilipino. Kinaligar nga nagpartisipar sa unauthorized political demonstration. Kasi na nakasuporta sa kay detained former President Rodrigo Duterte. Ginatinguan subong nga mapagwa sang Department of Foreign Affairs sa order mga kakipay ni President Ferdinand Marcos Jr. nga buligan ining 20 ka mga Pilipino na nagsagad-sagad rally to sa Doha, Qatar. Tigindakop sila. Unauthorized mo. Kala nyo hindi na yung Pilipinas. Sagad ka mo rally. Si Duterte makapagwasin nyo. Hindi. Ang current o kunang subong administrasyon man sa gihapon ang makapagwasin nyo. Ote, rally-rally ka mo to para kay Duterte. Sino basolon nyo? Basolon nyo naman si BBM nga ginpang dakop ka mo sa Qatar. Fine ano? Suno kay Foreign Affairs Secretary or Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Viga. Gin-confirm ining 20 ka mga Pilipinos ang gin-aristo dito sa Qatar. Ang isa na-release na ang mga official sang embassy ato dito subong sa police station ang naga-istorya kung ano nga mga legal actions para makagwa ini sila. May mga legal counsel nga gin-provide sa ila kung pasakaan sila sang kaso. May dalom sang Qatari law nasugwa dito sa Qatar ang mga organizers at ang participants ang gathering without permit could face imprisonment o mga tubang kasang pagkapriso hasta sa 3 katuig. Samtang ang Department of Migrant Workers o kung DMW payag man nga ang Migrant Workers Office sa Qatar ang naga-monitor sining kaso nila agad to ma-ensure ang welfare sa mga arestado nga mga Pilipino. Ang iban sini mga OFWs dito sa Qatar. Tiyan mo gina ang DMW in coordination sa Department of Foreign Affairs ag sa Philippine Embassy sa Qatar nagpadala na sang ila sining labor attaché na isa man ka abogado sa police station agad to mag-provide sang tanan nga mga kinahanglanon sa mga arrested nga mga OFWs. Ang mga migrant workers no kay Secretary Hans Kakdak nag-assured sa mga affected OFWs sang pagbulig sa ila ang subong man ang full assistance. In-remind ang tanan-tanan ng mga OFWs na respetuhon ang kasuguan ag ang kostumbre sang ila sining host country, particularly regarding some public gatherings ag political expression agad to ma-prevent na ang katulad nga mga natabo. Isang paghiwat ni former President Rodrigo Duterte sa birthday sa Marso 28. Nag-attend man din sila kuno nag-simpatiya sila kay President Duterte. Amo ni nga gina-remind sila nga dapat mag-respeto kag sundon ang kasuguan sa ilang mga host countries. Kasi kung way ka sang permit to hold sa sining mga rally, ining mga pagtipon-tipon, dapat manabat ka mo. Timano kani kay way sila ginpabayaan no? O magambal abis lang ti ano abi kay Dulo Duterte sila sige na Duterte indakop sila tadi abi kung pabayaan sa gobyerno kali kay ti ang gobyerno ta subong tama man ka maluloyon si President Marcos agsang iya sining mga officials
That's why nga ang Department of Foreign Affairs kag ang Department of Migrant Workers ang nagapadayon nga nagamonitor kag maghatag sang assistance bulig sa sining 20 o kon 19 na lang tanan ang nabilin kaya ang isa na-release na sang Sabado. Grabe kung ba tonto-tonto Te, napagawa ka mo ni Duterte. Si Marcos malanggapon makapagawa sa inyo kaysang current ang presidente subong. Ay, oo. Dala-dala nyo ginbuhot nyo. Ato yung si Duterte ito sa presuhan nito. Nami ito yung iyang presuhan. May TV, may kwan pa. May lulutuan. Kampiyon niya presuhan to no, kung ikaw be. Oras sa aton sini nga pagpangalagad alas 11:18 na. Samtang nga nagahilapit ang eleksyon. May nabatian ako nga balita kapon. Nakasabad sang mga politiko subong no, pamuyayaw diri, pamuyayaw dito, pamuyayaw bisan din lang. Ang balsang pulis niya tawhay ang kampanyanay tawhay ganing kampanyanay pero ang pamuyayaw ara. Sadya lang. Ay nabatian ako nga istorya kapon. Bantay blad ason nga eleksyon kay may madalagan. Kung may madalagan ano? Nya may madalagan. Kon subong niya gabaha lang ang kwarta. Sa 2028 nga eleksyon na General Condes, maanaw ang kwarta. Sunod yun ng eleksyon, maanaw ang kwarta mo, hindi kayo mabaha lang sa 2028. May madalagan isa kadako nga negosyante dere sa siyudad Iloilo. Subong, nya gaulan na ang kwarta, nya kung ako madalagan, paanawon ko ang kwarta. Amo man sa isa ka banwa, diri sa probinsya sa Iloilo, ang banwa nga malapit sa syudad, nga ang mayor daw ay man kontra, ang galastuhon sa buong eleksyon, i-savings anay. Kag ibo-bo ini sa masunod niya eleksyon sa 2028. Kampiyon man. Way kontra mo, isa ka mayor subong sa isa ka banwa diri sa probinsya sa Iloilo, way kontra. Ang sa syudad sa Iloilo niya pabahaon o kon paanawon. Kon subong nagabaha ang kwarta. Sunod niya 2028 eleksyon, maanaw ang kwarta. Di kon maanaw ang kwarta, everybody happy. Malumos kita sa kwarta, ay maanaw mo. Sadyahon ta eleksyon sunod Dulaon naton tanan-tanan ang tanan amigo. Way pamuyayaw, malanggaan na ilang tanan. Mo gani na dapat hindi na kita mamuyayaw bla. Ay budlay kon mapatay ka nga sagad ang pamuyayaw antes ka mapatay pamuyayaw ka. Amalong ka na pagpatay ahay. Amo ni sang una nga ka politiko nga pamuyayaw brayaw. Hindi bla, ti budlay kon sagad ka kwan, budlay kon sagad ka pamuyayaw sa imo mga kontra. Unta na nga boy ko na karon. Ipan na budlay. Oras aton sa nga papangalagad las 11:21 na mga ka-K5. Padayon ka mga nagapamati diri sa aton nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. So, gusto gid ni Governor Art Defensor Jr. nga may mall kuno sa airport
mall terminal sa airport. Sakto na kay kung bisan magsugid si Governor Art Defensor Jr. ang airport, iyan na yan sa kupa na yan sang probinsya sa Iloilo. Kay ang location sang airport, Barangay Gaob, Cabatuan, Iloilo. Kay under sa jurisdiction sang gobernador ang probinsya sa Iloilo. Dapat hindi na ni mag-intra ang iban nga way labot sa probinsya. Pero pareho sang iban nga ginapahilabtan yung pang-iya sang iban nga teritoryo. Kaya ano plano ni Governor Art Defensor Jr. kuno may mall sa terminal. Pero balanta daw kwani daw isaman ka dako nga developer subdivision malls man ang nakatuyo nga mag-develop sang Iloilo Airport. Okay malang ina nga may natawag nga ma-develop ang airport naton, ma-privatize ang airport pamangkot lang galing base sa pilag adlaw. Masakay kita bla sa airport Kaki-5 Paul Kaki-5 Loren. Ang imo nga terminal P na bla tang 1,000 Di ko magpliti kabi 5,000 flight mo plus 1,000 nga terminal P, may 6,000 na siya. Nagbasi bala kay subong kung maghugpa ka mag-arrival, ang mga arrival passengers waay na sang bayad, no? Di ko mag-privatizing ng airport. Tapos si plakad daw, arrival pa lang mabayad magkita gyapon terminal P, blaw. Kaya mo inang masubo. Nami man ang sugid ta, pero tayong epekto sa ekonomiya sini. Epekto sa mga hoy-puloy, mga pigado nga mga pasahero. Kung magtaas ang mga terminal fee sa airport naton kay i-develop sa isa ka private nga developer. Amo man sa perto naton de. Ang cargo handling ti private yan ni subongo, ti tanawabla subongo. Ang ekonomiya kamalahal subong kay kaagida kay mahal ang sukot na sa perto. Perto ta private ang operator. Ang airport ta private ang operator. Hindi man na pwede nga kung may kwan ikaw, kung nag-invest ikaw, wala sang ginatawag nga ROI o kung return of investment. Sino nga haslo nga developer man nga ma-develop sini nga ti public service na para lang na maayo na bawion gina nila ilagasto. You see? Maayo man nga may mall pero basi kaluluoy kita nga pasayeros plakadlaw. Basi-basi lang ni basi mag subong pilang terminal P subong daw bulabrato lang. Basi plakadlaw terminal P gani 1,000. Kag kung arrival passenger ka, pagpanaog mo, pag-abot mo, may terminal P kagyapon bla. Kag hindi ina pwede nga hindi matabo, kag may tsansa nga matabo gid na. Kung private na ang operator ang nag-develop sa airport sinong kaluluoy? Ang gobernador, ang mayor, ang congressman. Ang kaluluoy, ang ordinaryo nga pasahero. Ang ilan na yatika lang na dapat hindi lang kita basta-basta na magpamalakpak kag mabaw namin ni kumadevelop airport Kaya kampiyon. Pero pamangkot sina affordable bala sa pilang adlaw ang terminal P. Kaya na may feasibility study lang Kaya kuno para ma-develop ang airport no? Kaya mo kanina okay mo lang na develop pero pamangkot pasi kon tang 1,000 terminal P plakadlaw. Kaya ang terminal P na kung magsakay ka mo, departure passenger ka, no? Malupad kami pa Manila, sakay ka sa aeroplano, may terminal P ka. No, kung mag-abot ka, way ka na sa terminal P, ang terminal P mo dito sa Ninoy Aquino International Airport. Di base, no? Base malang ni. Kapag abot na dihalin tabi sa Manila, nag-terminal P kita to. Abot na si Iloilo, arrival passenger ka ba si terminal P naman ta? Hindi ina, sila nga ini matabo, basi matabo man na. Kaya subong nga, departure passenger pa lang ang may terminal P mo. Ang arrival passengers,
on private ang nagdevelop ang airport base arrival passengers may terminal fee sa gihapon. Nanawan niyo ba sa Bacolod? Sa Bacolod sampulan niya Bridco. Kung alin ka si Iloilo, bayad ka dire terminal fee, bayad ka tamo tanan mo balayran ha. Pagabot mo to sa Bridco, arrival ka nga salakyan, may balayran ka. Salakyan na, may salakyan ka dala pa Bacolod, pagabot mo sa Bridco, may balayran ka to. Abot ka lang na, arrival car ka lang na. Hindi mo na siling hindi matabo diri sa aton kung pribado nga investor ang magapadalagan sa airport. Kaya ang Bridco nga seaport sa Bacolod private. Ang public ang seaport yang banago. Hindi kay dire tanan sa Bridco. Ilo itawoy no. Mo gini kuno ang priority sang gobyerno naton subong. Ang iban pa nga mabalita karon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa Key 5 News FM Iloilo. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 the superior antioxidant. Para malikawan naton ang pagtaas sa aton sini nga blood sugar, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Para nga mahamuok ang atong katulugon kun gabi, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Kaya ang DTX 500 may 1.3 ORAC units sa mga antioxidant. Pinakamataas ang ORAC units sa mga antioxidant. That's why nga maayogid, no? Malikawan naton ang maamligan naton ang atong sining liver o kung atong sining atay, atong sining kidney, ang atong sining heart. Kagiban pa nga parte sang lawas ta ko naga DTX 500 kita adlaw-adlaw. Kalikawan man naton ang makamamatay nga kanser kung nagatubar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Padamo nga klase sang kanser no diri sa aton damo kanser no. Isa dira ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka tumalagsahon nga sa isang kanser apang ini isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kon yara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagapatubo sa kamot o kon tiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liyog. Yari ang pinaka mga factors nga kapataas ang risgo sa pagtubo sa sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magihong nga joint, inali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang kanser, mag DTX 500 kag may TC kita adlaw-adlaw. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agon mapongkan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang protein C sang flavonoid kag polyphenols nga gahalin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman isa ka alkaline na vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga gapakusog sang immune system capabilities. Agod patyon ang mga guba nga mga selula sang lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, mag DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ang DTX 500 kag Mighty C di kalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy. Available ini nationwide, i-order lang via Shopee, Lazada or TikTok. Idulong sa inyo sini mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw Lunes may libre nga consultation kag check up dira sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Salvacion Street, Pasig City. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Coast Mart, Calinog, Iloilo. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center
sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Ay breaking news kita ha. Pagbalik ta dugay-dugay. Ginpasakaan kaso. Ano to? Ginpasakaan kaso ni Congresswoman Jamjam Barunda. Si Anay City Councilor Plaridel Nava. Kaso may kantanan sa unexplained wealth. Yang file sinigid lamang nga aga Marso 31. Sikta na dugay-dugay ha, kung sino makakuha naton nga report sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby dugay-dugay ha, pagabari kita dugay-dugay. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose ka may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio! Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid ani bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidad. Sa pag-ehersisyo. D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. DTX 500 ang free medical neutralized super ED. 1.3 million units ko sa malamisa. Ang antena sa Rikawan. Ang kombinasyon ng balatian. DTX 500 ang pinakakampiyon. Anti-option. DTX 500. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako dito ako Ruby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa to. Ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Tama ba actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapagalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Malit. Halos 4
katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan anuman nga handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, paidako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga
pagiging inspired sa ginatawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking CEO Dr. Emil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Dinapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Emil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Emil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Emil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga Kaki-5. Check kami ang report ni Kaki-5 Kim Kaluyo. May kitanan sining si Congresswoman Julian Jamjam Barunda ang ginpasakaan sa kaso ni former Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Ano ning kaso no ipasaka sa iya Kaki-5 Kim? Kaki-5 dyan, tekay na lang sa mga alas 11 pasado, Kaki-5 dyan, no, gin-file ni former City Councilor Plaridel Nava ang ring kaso, may kaangtanan sa ginapahayag unexplained wealth ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Makit-an diri sa mga laragway Kaki-5 dyan, nga may uyat pa ni siya sang printed nga picture ni Kong Jamjam, wherein, no, makit-an dira ang mga issue bala sa social media, nga malahalon kuno ang mga arelo ni Kong Jamjam, ang mga accessories siya Kaki-5 dyan, wherein no, amo nang ginabato sa iya nga halin ni kuno sa kaban sang bayan o kung kaban sang pumuluyo Kaki-5 dyan ang ining mga malahalon nga makagamitan ni Kong Jamjam, no? Bali ini nagpadulong ni si tawag na si former Councilor Plaridel Nava dra sa may Office of the Ombudsman Visayas Kaki-5 dyan. Tesubong wala pa man so far sang statement man si Congresswoman Baronda kung ano man ang yamambal dere sa sining pagpasaka sang kaso. Unexplained wealth. Unexplained wealth. Okay.
ano pagid balawas na ano pagid to mga relo, alahas, ano pagid? Ang so far ka K5 dyan na mo makitaan sa mga ginauyatan niya nga mga pictures, amo na mga relo, alahas, mga gadgets, ang mga usual nga do nagliga do mga haka-haka lang no chulo chismis ka K5 dyan. Mayo man na kani para kay Congresswoman Jamjam Barunda para masabat niya na. Oh, amo gani ka K5 dyan, no? Kay kalain man balang subong nagululuwa ang mga isyu nga ni subong nga eleksyon. Basta eleksyon damo na. Damo pa sa kaay kaso ka K5 dyan. Tayo mo na ginahulat man naton ang with ka K5 Jenny, ang statement man diri ni Congresswoman Baronda kung anong mahambal ya diri sa pagpasaka sang kaso sa iya ni Nava wherein nung walo sa dawadlaw gina may tanim makakuha ta sang kape bla ka K5 Kim. Sige ka K5 no. Sige ka K5 dyan at kay balan man naton nga kritik gid ni si Nava kay Congresswoman Baronda do halos tanan na lang nga pagmula mga pagsuya ka K5 dyan pati na personal no makita naton mga personal na mga atake ka K5 dyan diri kay Congresswoman Baronda ti subong nga man ang issue ang ginpasaka nga kaso ang ining unexplained do kon wala mapaathag nga manggad ka K5 dyan. Okay, salamat yun ka K5 Kim. Sa ini nga report ang nagikan sa Iloilo City Hall inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamogin nga salamat sa report ni K5 Kim Kaluyo. Unexplained wealth ang pasaka nga kaso ni Anay City Councilor Plaridel Nava sa Office of the Ombudsman subong gid lamang aga. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Ano na kung saan ni kuani mo mapadalaning kuani kung sabton ini ni Congresswoman Baronda. Ay ringin pasaka nga kaso kontra sa iya ni former City Councilor Plaridel Nava. Karon man pagbalik ta dukay-dukay, pauntang makomment sini isang Police Regional Office 6. Kahapon may nakita nga angpaw or ampaw. Ini pula nga sobre. Ang iban sini nga pula nga sobre ni may Chinese kuan pa na no nga mga tinaga na da Chinese words sa angpaw kay duwa ni angpaw pwede man ampaw. Pula kolor sa plaza haro may unod nga pila ka sa seto sang Cebu. Grabe no, tiyamak mo na grabe subong ang Cebu, subong milyon-milyon matapos ang 816 milyon to nga na-recover nga Cebu sa port sa Mindoro. Alam mo kung saan papunta. Gising na kaibigan ko, ganda ng buhay ay nasa sayo. Nasulod ni sa kwano ang suspected Cebu ni nasulod sa angpaw or ampaw. Nga napulutan sang isa ka persona na may nasulod nga Cebu mga kwani mga alas 4:30 kapon sa ngapon sa Haro Plaza. Ilan ka pa? Ang Haro Plaza sakop ini sang Iloilo City Police Station 9. Ilog sa dagat. Nakibot ko ng babae sang nakapulot sang angpao or ampao nga may unod nga sa sisang ginapatihan nga Cebu. Ag ilang agin turnover sa pulis nga naka-standby sa plaza. May sa inventory sini naglabot sa 20 ka gramos. 20 grams ang kabukaton sang nakita nga Cebu nga nasulod sa angpaw or ampaw. May market value nga 136,000. Subong ni style kuno ini nga ginahimo sang nakabaligya sang Cebu nga ibilin lang ang items sa nakasugtan sa lugar kag kuhaan sang litrato kag ipadala pagi sa messenger
ang iya sini nga nakatransaksyon nga agod mahatag ang lokasyon sa diin inikwaon ang shabu. Base sa naputos ang base sa pagputos ang na-recover nga illegal nga droga inogbaligya ini o kon may natalana nga magakuha sa ginbilin nga lugar suno sa pulis. Sabi no? Sabi mo pagkakita ya sang ampaw or angpaw. Nakita mo na ba ang mga bagay Kwarta na mo? Or basi kon wa man unod? Kaya siya buo unod yaw. Amo na ni nagligad to sa distrito sa Mulo man to sa may kompanya Central Mulo to may report man to nga ginabilin ang Cebu to. Ginakuha lang sang isaman ka manok bakal. Dari naman subong ang pau naman oh. Damo sa mga ideya kag mga ginahimo nga bagay ang mga manok baligya sa busbong. Ay kung ibilin mo lang ay isang may matabo nga bypass to operation basi ko na mabakal si mo kung idaho mo lang basi police bla post your buyer bla sang police tugangan tani karon kay nakuhaan sang reaksyon ni Kaki 5 Karen Badilla ang Police Regional Office 6 anong ila sining reaksyon pagbalik naton mga Kaki 5 standby na sa DTX 500 Health Alert kag sa Mighty C Network News standby na mga Kaki 5 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DTX 500 Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako ka. Ano? Wala na ba tabo siya ako daw. Luha ko. Sabi mo yung baslo. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Daw ka, happy birthday. Sana malaya ko niya napas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon. Pagbaba ng timbang, pagpapawis sa gabi, mataas na lagnat, pagkapagod, pagkawala ng gana sa pagkain at pamamaga ng leg. Kaya, kailangan na tayo po'y uminom ng Clinica D3 Bio para po may protection po tayo araw-araw. Dapat talaga mag-Clinica D3 Bio araw-araw. So, sa paanong paraan makakatulong ang pagsuplemento ng Clinica D3 Bio laban sa TB, Doc Far? Ang Clinica D3 Bio natin, Sir Ted, ay may kakayahan ito na protektahan tayo laban sa anumang mikrobyo. Lalong-lalo na ang Mycobacterium tuberculosis. Dahil sa ang Clinica D3 Bio ay isang superfood supplement na may cold pressed extra virgin coconut oil na mayaman sa medium chain triglyceride. Isa sa mga MCTs nito ay tinatawag na lauric acid na ginagawa monolaurin ng ating katawan. At ang monolaurin ay isa sa pinakamalakas na uri ng antimicrobial sa kalikasan o sa nature natin na may kakayang sumira, pumuksa at pumatay ng mga mapaminsalang mikrobyo tulad ng Mycobacterium tuberculosis na siyang sanhi ng TB, Sir Ted. Ang galing talaga ng Clinica D3 Bio laban sa mga mapinsalang mikrobyo tulad ng Mycobacterium tuberculosis. D3 Bio, sagana sa medium chain triglycerides na nagbibigay sa katawan ng instant energy. Kung parati kang nakakaramdam ng pagod, mag D3 Bio ka araw-araw. D3 Bio, ang extra virgin coconut oil na may vitamin D3. Ang vitamin D3 na may extra virgin coconut oil. D3 Bio. Mag D3 Bio araw-araw. Ano pa ba ang ginagawa ng Clinica D3 Bio laban sa TB, Doc Far? Pinalalakas din ng Clinica D3 Bio, Sir Ted, ang magandang produksyon ng mucus sa mucus lining ng ating respiratory tract. Na kung saan ito ay nagsisilbing trap sa mga mikrobyo na papasok sa ating mga baga. At kapag sila ay dumikit sa ating uhog o sa mucus, ayan, mahuhuli na sila ngayon. At sila ay palalabasin naman ang ating sistema sa pamamagitan ng pag-ubo. Kabilang sa mga karagdagang benepisyo ng Clinica D3 Bio, Sir Ted, ay ang kakayahan nito na proteksyonan tayo laban sa mga sintomas ng sakit na TB tulad ng lagnat. Dahil pinupuksa ng Clinica D3 Bio ang impeksyon dulot ng Mycobacterium tuberculosis. At may iwasan din ang pagkapagod dahil sa enerhiya na binibigay ng mga MCTs na galing sa ating Clinica D3 Bio. So paano naman nakakatulong ang vitamin D3 na nasa Clinica D3 Bio laban sa TB, Doc Far? Ang cold pressed extra virgin coconut oil na content ng Clinica D3 Bio, Sir Ted, ay nakakatulong ng malaki upang higit na magiging mabisa ang vitamin D3 na isang fat-soluble vitamin na siyang may capacity o kapasidad na palakasin ang ating immune system na labanan ang sakit na TB, Sir Ted. Nako, tama lang pala talaga na tinatawag na superfood supplement ang Clinica D3 Bio dahil sobrang galing talaga nito laban sa mga mikrobyo tulad ng TB, Doc Far, di ba? Yes. So wala na naman tayong oras. Oo nga, Sir Ted, ang bilis talaga ng oras. Super. Kaya't laging tandaan, protektahan ang sarili at mga mahal sa buhay laban sa tuberculosis. Mag-Clinica. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 2 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
IDC Network News. IDC Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, ilang pangalan ng bilihin sa merkado lumutang sa mga tumanggap umano ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Manlawig Festival sa Palawig, Zambales magsisimula na bukas. UP researchers nakagawa ng herbal tablet kontra diabetes gamit ang halamang gamot sa bansa. Mahigit 1,000 Muslim sabay-sabay na nagdasal sa pampublikong lugar sa Bacolod ngayong Idil Fitr. Metropolitan Waterworks and Sewerage System pinayuhan ng publiko na magtipid sa paggamit ng tubig. Koalisyon ng Capiz kasado na sa pagsisimula ng Capistahan 2025. Alkalde ng Iloilo City may patutsada sa dating mayor ng lungsod. Lalaki arestado dahil sa iligal na sabong sakla. At isang menor de edad nakuhanan ng pinaghihinalaang marijuana sa isang paaralan sa Antique. IDC Network News. IDC Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Martc Network News ang mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, lumutang na rin ang Team Grocery na kinabibilangan ng mga pampano, harina, kasim, bacon sa listahan ng mga pinekeng pangalan na iniuugnay sa umano'y irregularidad sa paggamit ng 500 million pesos confidential fund ni Vice President Sara Duterte sa Office of the Vice President. Ito ang ibinulga ni House Deputy Majority Leader Paulo Ortega ng La Union kaugnay ng masusing pagsusuri sa mga acknowledgement receipts na isinumite ni VP Sara sa Commission on Audit. Una nang nakalkal ng House of Prosecution Team ang pangalang chichirya, cellphone, pruta sa dodongga at team amoy asim sa conflict funds ng OVP. Inihayag ni Ortega na nagpatibay lamang ito sa hinala na malaking halaga ng public fund ang nilista sa mga gawa-gawang pangalan na nabahagian ng confidential funds ni VP Sara Duterte. Network News. IDC Network News. Samantala, Manlawig Festival sa Palawig, Zambales magsisimula na bukas. Ang kampyon na balitang yan, hatid ni K5 Smile Abrera. Pinaghahandaan na ng bayan ng Palawig sa Zambales ang 10 araw na Manlawig Festival 2025 mula April 1 hanggang April 10, kasabay ng 155th anniversary ng pagkakatatag ng bayan. Sisimulan ang naturang festival sa isang motorcade na susundan ng color fun run, boxing competition at iba pang aktibidad na layuning ipakita ang makulay na kultura at tradisyon ng lugar. Itatampok din ang mga gabi ng selebrasyon tulad ng LGU Night, Kabataan Night, Senior Citizens and Balikbayan Night, Cultural Night at ang pinakahinihintay na street dancing competition. Inaanyayahan ng mga residente at turista na makilahok sa mga aktibidad na ito. Hinihikayat ang publiko na bisitahin ang opisyal na Facebook page ng Palawig para sa kumpletong detalye ng mga kaganapan. Ang Manlawig Festival ay naglalayong palakasin ng pagkakaisa at pinagmamalaki ang kasaysayan ng nasabing bayan. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala mga K5, nakagawa ng herbal na tableta ang mga researcher sa University of the Philippines o UP laban sa diabetes gamit ang mga pangunahing compound mula sa mga halamang gamot na matatagpuan sa Pilipinas. Maaaring maging available sa merkado ang mga imbensyon na hinaharap na nag-aalok ng murang alternatibong paggamot para sa diabetes. Ang naturang gamot ay binubuo naman ng mga likas na sangkap tulad ng cardiac glycosides, saponids, flavonoids, alkaloids at tannins. Dagdag pa ng mga researchers na ang kanilang produkto ay maaaring pigilan ang pagtaas ng glucose sa katawan ng tao na mahigit 50% na siyang nakakatulong sa bawat Pilipinong pasyente. Network News. IDC Network News.
Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Mahigit 1,000 Muslim sabay-sabay na nagdasal sa pampublikong lugar sa Bacolod ngayong Eid al-Fitr. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Sunshine Lacson. Isang malaking pagtitipon ang naganap sa mga pampublikong lugar sa lungsod ng Bacolod ngayong araw ng Lunes, Marso 31. Las 7 ng umaga nagdasal na mga kapatid na Muslim sa Bacolod Public Plaza at daan-daang Muslims din ang nagdasal sa Bacolod New Government Center. Ibinahagi ng mga Islam believers na nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng probinsya ang nagtipon at sabay-sabay na nagdasal sa dalawang malalaking lugar sa lungsod. Kabilang din sa mga nakibahagi sa aktibidad ay mula sa Maranao Muslims Community na nakibahagi sa selebrasyon ng Eid al-Fitr sa Bacolod City, Negros Occidental. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, pinayuhan naman ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS ang publiko na magtipid sa paggamit ng tubig. Kasunod ito sa pagsisimula ng tag-init kung saan base sa kanilang datos ay tumataas ng 6% ang water consumption tuwing ganitong panahon. Sinabi naman ni MWSS sa Department Manager Patrick Dizon na hindi lamang dapat tuwing tag-init magtipid ng tubig at sa halip ay gawin ito sa isang buong taon. Tiniyak naman ito na walang mararanasang kakulangan ng supply ng tubig dahil sa ang water elevation ng Angat Dam ay mas mataas ng 11 meters sa kanyang critical levels. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din mga K5, pulisya ng Capiz kasado na sa pagsisimula naman ng Capistahan 2025. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Angel May Ciudad. May kabuang 595 na tauhan ng Capiz Police Provincial Office ang i-deploy para sa Capistahan 2025. Ito ang kinumpirma ni CPPO Director Police Colonel Albert Apulaw na makapanayam ng K5 News FM Rojas. Sinabi ng opisyal na nakalagay na ang kanilang deployment plan para sa lahat na aktibidad na inihanda ng Capiz Provincial Government mula April 1 hanggang April 6 at April 15. Sinabi ni Tapulaw na nakabantay ang pulisya sa lahat ng mga kaganapan mula umaga hanggang gabi upang matiyak ang kapayapaan at kaayusan. Maraming mga artista ang darating kung kaya't inaasahan ng PNP ang maraming tao na pupunta. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, alkalde ng Iloilo City may patutsada sa dating mayor ng lungsod. Ang detalye ng balitang yan, hatid naman sa atin ni K5 Kim Kaluyo. May patutsada o parinig si Iloilo City Mayor Jerry Pitreñas kay former Mayor Jed Patrick Mabilog. Ito ang kasunod ng isinagawang kick-off rally ng partido ng kanyang anak na tumatakbo bilang alkalde sa lungsod ng Iloilo noong Marso 28. Ayon sa alkalde, nahirapan ito nang isinalo ang pwesto noong 2019. Kasunod na binansagang most shabolized city sa Pilipinas ang Iloilo sa pamumuno ni Mabilog. Dagdag pa niya, hindi na ito mauulit pa dahil wala ng protektor at financier. Ayon pa kay Treñas, magpapahinga ito sa politika. Ngunit kung babalik at tatakbo ang tinutukoy nitong protektor at financier, hindi ito magdadalawang isip na bumangga. Aniya, kailanman hindi niya sinabi na cleared na sa drug issues ang dating alkalde. Bagkus kanyang ipinahayag na natuwa ito na napaliwanag ni Mabilog ang sarili sa Quadcom. Pahayag pa ni Treñas, isa ng common knowledge na may koneksyon sa mga drug lord si Mabilog. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Lalaki arestado dahil sa iligal na sabong sakla. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Inaresto ng Buruanga PNP ang isang akusado sa kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 o ang illegal cockfighting law.
Ang hindi na pinangalalang akusado ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na may criminal case number 1316-L na inisyo ni Honorable Maria Teresa Pagtanak Aldon, Presiding Judge Municipal Trial Court, 6th Judicial Region, Pandan, Libertad, Caluya, Antique na may petsang March 25, 2025. Samantala, nasa 10,000 pesos naman ang itinakdang piyansa ng korte para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ito ng Buruanga PNP para sa karampatang disposisyon. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, isang minor de edad nakuhanan ng pinaghihinalaang marijuana sa isang paaralan sa Antique. Detalye ng balitang yan at tidama ni K5 Family Palanog. Na-recover mula sa isang 17 anyos na estudyante ang hinihinalaang marijuana bandang 1:26 ng hapon noong Miyerkules, March 26, 2025 sa isang paaralan sa San Jose de Buenavista, Antique. Sa panayam ng K5 News FM San Jose kay Police Major Renato Monreal II, Acting Chief of Police ng San Jose de Buenavista Municipal Police Station, kanyang pinahayag na nakatanggap sila ng report kaugnay sa isang minor de edad na nakunan ng pinapahayag iligal na droga. Lumalabas sa investigasyon ng San Jose MPS na habang nagre-render ng duty ang security guard, napansin niya ang ilang mga outsider na pumasok sa nasabing eskwelahan na walang suot na identification card o ID. Ayon kay Police Major Monreal na bilang rules and regulation ng eskwelahan, hinold ng gwardya ang mga individual at nagsagawa ng search inspection sa mga bag kung saan nakita ang isang heat seal transparent plastic sachet na may lamang hinihinalaang dried marijuana. Dahil dito, hinold ang bata sa presensya ng San Jose MPS, punong barangay, DOJ representative at Municipal Social Welfare and Development Office kung saan dinala ito sa Iloilo para sa laboratory examination. Nang lumabas ang resulta ng laboratory, pinahayag ni Police Major Monreal na negatibo ang minor de edad. Nang tanungin ng pulisya ang suspect, sinabi nito na may katransaksyon ito at posibleng na scam. Sa ngayon, nakipag-ugnayan ang kapulisan sa mga kilala ng minor de edad, sa kanyang mga guro at maging sa paralan kung saan siya nakunan upang makakuha ng karagdagang impormasyon para sa kanilang investigasyon. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Mariingi giniit ni Greenland ang Prime Minister Jens Frederick Nelson na hindi kailanman makukuha ng United States o US ang kanilang teritoryo. Ito ang ipinahayag ni Nelson sa gitna ng patuloy na pag-iit ng US na kailangan nilang masakop ang Greenland upang mabigyan ng seguridad ang buong mundo. Ito rin ang naging pahayag niya ilang araw lamang matapos ipahayag naman ni United States President Donald Trump na hindi malabong gumamit sila ng military force upang makuha ang Greenland. IDC Network News. IDC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Olongapo, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Ruel Taraya sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan. Kampiyon sa komentaryo. Kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpagalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:16 na sa hapon.
Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 the superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubo ang atong sini nga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamok ang aton katulugon kun gabi, malikawan nato ng insomnia, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para maghubin ang itsura ta bisan may edad na kita, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay. Diri sa 11 Mbps, mga balita ang public service sa K5 News FM Iloilo. Nakita mo na ba ang mga bagay? Aton sini nga pagpangalagad subong sini nga hapon na. Hapon na, kay alas 12, 17 na mo. Karasig sa mga inadlaw kag mga inuras. Check nato na si Kaki 5 Karen Badilla. Abi may wallet nga nabilin, may unod nga Cebu. Plus Cebu para pernalya. May angpaw or ampaw nga nakita ginbilin sa Haro Plaza kahapon. May unod nga Cebu. Grabe no, Cebu is everywhere mo. Sa una, kung mabatian mo ang mga bypass operation, mga libo-libo lang. Mga taong bulag kahit Subong niya, milyon-milyon ha. mata. May mga Nagligad to, 816 million, close to 1 billion paa. nga market value sang Cebu na recover sa port sa Mindoro. Kag ang destinasyon sad to, ang dalan sad to, amo ang Iloilo City. Grabe no, Cebu is everywhere. No, naggrabe na gid gani aw sang panahon ni President Duterte. Madamo ang mga nagkalamatay. Gamay lang nga Cebu ang mga recoveries, pero subong niya wais ang patay. Pero damo Cebu nga na-recover. Diri sa aton sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Kay sarap ng buhay. Why untat Cebu ha? Kung Kaya makutong 816 million to kung ito na kwanto ma-recover to, ito makuha to, ay ma-intercept to. Pila naman to ka tao ang nagbalagtik ang utok nila, ang ina nagbalangag. Sad to kung ito makuha. Pero gapati kita nga padayon ang pagsulod sa Cebu sa Iloilo. Check natin ba ano ang mahatag sining opinion nga gaamo na ni katabo subong mga ginabilin-bilin ng Cebu. Nagligad to sa distrito sa Mulo to, may ginabilin man to nga pinutos to, Cebu man to, kay ginapicturan, kag gina-send sa Via Messenger. Nga ato na to, kuhaan na to. So, check natin ba anong ambal sining sa Campo Delgado, may tanan sining nga daw Cebu is everywhere. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Karen. Sa K5, dyan gina-imbestigaran sa subong ng Police Regional Office 6 o kon PRO 6 ang tatlo ni kasunod-sunod nga pagkawigit sang shabu kag marijuana diriya sa duha ka distrito sa syudad sang Iloilo, K5 dyan. Sa kumadumduman kahapon, Marso 30 K5 dyan, nakitaan ni sa Magnubia dito sa Haro Plaza ang ampaw nga may unod nga sang shabu no, nga nagabuglat sang 20 grams kag may market value nga 138,000 pesos. Then ikaduha nga nakita naman niya ka K5 dyan ang marijuana dito yan sa distrito sa Mandurriao. Kag sa subong nga adlaw or sinilanggit nga aga mga pasado alas 9 siguro ka K5 dyan no, nakitaan man ang wallet nga may unod man nga shabu
dito sa barangay dito sa Mandurriao, Sangliacan. So sa interview naman naton kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson PRO6 K5 Jan, nga nagapatipo ang medyo steady steady. Kaki 5 Karen steady yung location mo kay ga palid-palid ta sa nami signal mo sa daw ga nipis blaw. Ara na maintain na to na kaki 5 Karen. Okay. Sige, K5 dyan. Isunod diri sa kay Lieutenant Colonel Arnold Solis, K5 dyan, no? Ang spokesperson sa PRO6, nga padayon nila nga, or padayon sila nga nagapangtipon sang information, agod nga mahibaluan ni K5 dyan kung sino ang nagwigit, kung bala hungod ini nga ginwigit ya K5 dyan. Kaya posible sa mga information man nga nakuha naton K5 dyan, nga posible especially ang ining ampaw, no? Nga ginwigit lang dito sa area sang Haro Plaza, pero may araya nga nagabantay K5 dyan para amo na ang magkuha at galing kay naunahan lang sila sang magnubya. Kay balita ko no, ginapicturan ini nga ko nabili na ginapicturan na siya kanso ginapadala sa messenger kay kuwaon na sa manugkuha. Yes. So kung amo ning mo nila bilin-bilin nang malikawan nila ang natawag nga bypass operation. Kay basi kon daho lang bla, kon idaho lang ihatag lang bla, ari ako abi ka baligya sa bo no, sampulan na no, baligya sa bo, ihatag ko abi kay K5 Lawrence. Diba si ko palo bla si K5 Lawrence bla po your buyer kon police bla intel bla. Te ko ni may dakop, pero ining bilin-bilin ni may dakop. Doon duman ni kun sa una sa lagigan sa molo daw kaduwa gini natabo mo. Liog bla interview pagid bla kay Captain Ryan Christino, te may natabo man ni sa daw sa kompanya Central to, agin bilin man. Kung makwanta lang kung pila na ni kakaso ni kay puro na Iloilo City May gin turnover man kuno nga wallet sa isa ka kwan sa Mandurriao, ragwagan sa Mandurriao. Oo, amo na siya kasi ng kagina sang aga. Sang aga, color black ini nga wallet. Ado lapit lang gid ni gani sa may sa Iloilo Sunset Boulevard ya kapitay dyan. So amo na yung natabo nga ginabilin na subong. Kag ginapicturan ko din ayon, kag paon lang sang manog bakal sa Cebu. Tamo pila 18 grams ang nasulod sa angpaw. Ang sa ampaw 20 grams. 20 grams so mga 100 plus, 130 plus. 138. 138,000 kasi. Amak mo na ang bilhin ng Cebu Oo. Kaya muna nga sa subong ang sa intel monitoring na isang kapulisan ta K5 dyan para ni matumod no kung sinuya ang nagwigit sa mga illegal nga droga diriya sa syudad ng Iloilo. Actually pamangko taman gani si Lieutenant Colonel Solis nga way ni ay handa K5 dyan basi bla kung maangot sa pamulitika no kay para bimasiding ngati ang Iloilo wiligitan na lang gid subong sa Shabu ka K5 dyan, pero ti suno sa iya ang hindi pa conclude no sang kapulisan ta kun bla maangot man sa pamulitika ya ka K5 dyan since nga nagapadayon ang ilaya nga investigation. Ang Shabu niya negosyo sa Shabu may politika kagway niya sige niya. K5 Karen ang isyu lang din nga hindi ini matapna. So it needs a political will pareho kay President Duterte bla nga ang mga drogista to kalamatay bla tigaling kay subong sino pa man Duterte kon si Duterte kanina priso na sa sa ICC may mo ka pa subong ikaw si President Marcos natabo na kay kwano kay Duterte extrajudicial killings to 30,000 ang napatay. Diba priso sa why na ni sa may matabo nga EJK ni why na ni matabo sa mga riding in tandem ni. Kaya mo ni nga tiga sagsag ni mga drogista. Oo. So kaya mo na sa subong ang gina-investigate man nag-take actions dayon ang aton nga kapulisan kay tatlo ka magkasunod ka K5 dyan nga pagkakita ni sa mga shabu kag marijuana nga ginawigit deriya sa Haro kag sa distrito sa Mandurriao ka K5 dyan. So pamatian naton bala si Lieutenant Colonel Arnold Solis ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Sir, sa Subong, since kahapon, sir, no, tatlo na kabeses na may nagkakatabo na may wallet or digani ang ampaw, ginawigit, sir, sa kung diin man nga areas diri sa Iloilo City na may punod nga shabu kahapon dito sa Haro Plaza,
dayon sa Mandurriao, pagsubong sir sa Mandurriao naman. Ano sir ang statement diri sa PRO6 sir? Sa subong ginatunan pa naton kag nagagather kita sa mga information kung ano ang mga possibilities or reasons kung nga nakita ang ini nga mga suspected illegal drugs, ano ang rason, and sino bala ang nag-wigit sini or it's either tuod bala nga nawigit ini or hungod nga ginabilin. So ina nga mga information ginapadalman pa naton para may baluan ginaton kung ano ang kamatuoran sini. Hindi naman ni sir maangot sa politika, like abi para mabar nga ay ang gining administration do pabaya sa drugs, dili may ginawigit ang drugs diri sa aton ginawigit lang. For now hindi kita makakonclude, it's because nga kinanglan pa naton mag-gather ng information. And when it comes sa aton yung campaign against illegal drugs, ang aton nga operations, ang aton nga statistics, or ang aton nga accomplishments will speak nga wala naton ginapabayaan ang illegal nga droga kung sa diin dako nga volume kag damo nga mga individual ang aton nga nagkaladakpan nga nag-engage sa illegal nga droga. But ang aton nga effort wala na naga-ontat dira, and we still encourage ang aton nga mga Barangay Anti-Drug Abuse Council nga tutukan ang ilang mga respective areas, and we encourage them to report sa aton sa kapulisan or sa city or municipal anti-drug abuse council para matutukan naton kung sino itong mga personalities nga ginreport nila nga nag-engage or suspectedly engaged sa illegal nga droga. And rest assured naman sila nga ang ila identity will be treated confidential. Yes, sa K5 si Lieutenant Colonel Arnold Solis ang aton nga spokesperson likado man mo. Likado man ning mga bilin-bilin isang Cebu ka K5 karen mo, like for example bino kahapon to kuno may angpaw to. Okay, angpaw ni kon ampaw ang tawag sining daw envelope lang nga pula. So may karakter bla sang Chinese bla angpaw no. Angpaw or ampaw. Ang delikado lang sini kung ginbilin da. Leson kalukaptan mo bla kag tanawon kag way kag palong nga ginatanaw ka na bla sang kwan bla sang pulis bla. Kag ikaw ya dakpon bla delikado man no. Okay, salaan ka. Salaan ka nga basi ikaw bla. Basi may infos lang nga ginabilin ng Cebu da, ti may makuha na karon kag bantayan nila. Tanong imuon mo kung ikaw bi ano imuon mo basi kung ikaw masalaan bla. Makawaan ka sa imo nga posisyon kag control sang mga Cebu. Pero ami mo anong sekretos na nga may kuan ka may lusot ka. Kung kita mo tong sample ang angpaw angpaw or ampaw. Medyo ko ni may cellphone ka man mo. Cellphone mo. May ampaw i-videohan mo May ampaw may ampaw nga nabilin, may angpaw nga nabilin. Tanaw naton be. para ebidensya mo basi ko may gabantay nga police bla. Gabantay nga makuha na amo na dakpo nila. Kaya delikado kung ikaw makuha toon, bro. Di bla? Ti subong aware na ni ang taga K5 dyan kung may makita ni sila ng wallet or ano man dira. Naman hindi na nila pagtandugon. Kaya kung ako ganun, noon ako may cellphone ko mo. Cellphone ko nga videohon mo i-videohon ko niya kay may kita ko ampaw, may bilin siya ka. Tanaw na ton subong nakapalapit na ako subong sa ampaw. May ampaw no, may bukas na siya subong arang ampaw nakita niyo nga ay kuya pero nabidyohan naton subong tanaw naton. So kwaon ko ang ampaw abrihan ko may may Cebu. Antes pakita mo sa police ay kuya sir nabidyo ko na antes kuya kwaon niya nabidyo ko na yun mo. Titangalos tanan man lang sa aton subong may cellphone man mo. Isa ina sa pamagi kay budlay basi masalaan ni ikaw bla. Yes. Likado man na. Sa Magnubia. Amo to galing sa Magnubia bala ka K5 dyan. Pagkabukad nila sang ampaw. Abi nila kwarta. Nila nga may abi nila kwarta kay gali mo ya. Siya book ang budod ya ka K5 dyan. Kung makantuan mo makakanto ka kay Police Captain Ryan Christ Inot bla. Ang chief sang CDEO. Kung pila na ni ka kaso ng mga bilin-bilin. Di kaya sa mulo na may kaduwani mo. Naging bilin man siya. No, kung pila na yung nabilin nila kay
isa ini sang pamaagi, ideya naman sa mga drogista para hindi sila madakpan sa pulis. Hindi sila madakpan pero na-recover ang drugs nila, ilastak. Okay. Ano balita? Di musta ang eleksyon ta? Tawhay man ko ng eleksyon ta? According sa kay Lieutenant Colonel Arnold Solis no, sa ila man yung assessment diri sa PRO6 nga ti tawhay man ka kay 5 dyan. Wala man sila sa may na-record abi nga kinagamo or sinuya ay dira or sa between no sa mga supporters ang kada kandidato ka kay 5 dyan. Abi mo din ang gamo? Abi mo din ang gamo sa mga politiko? Ang baba sa mga politiko? Dira ang gamo? Di ba? Amugan. Unta na mga boy ko na karon. Mga muna bla. Yang una ka kay 5 dyan, ginailo sa Pro 6 ang mga kandidato, especially yung mga supporters no, nga i-maintain ka kay 5 dyan ang kataway asaya mga matapos ang election ka kay 5 dyan. Kay agi lang man mo ang election kung sa kapulisan ta pa, pero ang dinumtanay bala ka kay 5 dyan, amo dira ang ginakabalakan nila kay tibuday na base mga ginumtanay, kung ano bala ang mahimo kung ano ang mahimo nga malain sang supporter sa kapwa man nila nga supporter kay bangod sa kandidato nga ilaya nga tagsa nga ginasuportahan niya ka kay 5 dyan. Okay. Salamat yan na kay 5 Karen. Live day sa ako nang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas tungod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulong man sa inyo ni ka-5 Ray Espeja Umalay nga palangga ang mga taga-Pototan. Live diri sa Campo Delgado, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamog yan salamat sa report ni K5 Karen Badilla nagikan sa headquarters sa Police Regional Office 6 dira sa Campo Delgado. Kaya mo na yung bilin-bilin ni budlay ni kay basi kon ikaw makuha, ikaw dakpon dayon sang pulis bla. Ang mga na sekreto, kung may cellphone ka malang videohon mo, na may arasunan nga ampaw, abi palapitan ta. Tanawon tang ampaw. Na naka-video ka na lang, ari ng ampaw, kwaon ko ng ampaw. Buksan ko ang ampaw, daw ka drama ka bla. Imo na nga pamatuod, kung ginabidyo mo na nga nakita mo lang. Kay budlay, kay basi ko nabal mo kita, may nakita ko ng ampaw, son dakpon ka sa pulis tayon ba? Kaway kay mo labot-labot lang kakita ka lang yung kagintanaw mo. Ang pao mo da, wallet man da, pinutos man da. Kaya halong kita kay illegal drugs ka naan eh. May mga taong bulag kahit ang ini nga porsyon mga ka-K5 ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Di antiviral kag antibacterial specialist. Balikawan naton ang trangkaso hilan at sipon kag ubo kung nakatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. O nagadayet kita, bangod kaya kita kakaon kanon pero galuya kasi na. Para ini ka magluya, tumar ka sang D3 Bio. Kay extra energy, nagapapagsik sang lawas mo ang D3 Bio. Kag sumuman kung may mga exam ikaw, may mga interviews ka, no? Apply ka obra para nga mag-alam ka. Mag-alam ka kag nagapangson ka nag-active ang imo mga brain cells. Magtumar ka sang D3 Bio. Kay nagapaalam ang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Pinapatay man ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites. Ilabi na subong kay dengue, ara gyapon. Ka-star ka ba sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok? Taas balay mo hinanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka ba nga pulang rasis nga nakatubo sa imo guya kag dugan? Ini tanan ang sintoma kung patimaan basi na dengue ka gani, magtumar ka sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement yang hinimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. sa mundo.
Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio. Ang ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo, ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinaagi sa iyang medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sang aton sining lawas. Ang vitamin K ang isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung na-dengue ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium nga nagabulig proseso sa platelet aggregation nga gabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung na-impektar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Ag magtumar kita sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga magayo? Mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi magka-dengue? Mag D3 Bio ka. Kung gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag D3 Bio ka. Ag parisa naton sa Mighty C, ang alkaline vitamin C. Nagawa mo na ba? Ginpabaskog nga vitamin C, number 1 nga vitamin C sa bilog ng Pilipinas. Ginapabaskog ang aton sini immune system, ginapabaskog ang aton resistensya sang lawas kontra sa mga balatian. D3 Bio kag Mighty C di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available ini nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok. Idulong sa inyo sini mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center subong adlaw Lunes. May libreng consultation kag check-up dira sa Salvacion Street, Pasig City. Available man sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Dira sa Coastmart, Calino, Iloilo kag sa Ilopi Street, ilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Kay hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapos punggan kag mapos nga hindi ka magmasakit pinagi sa pagtumar adlaw-adlaw sa D3 Bio, Mighty C kag DTX 500. Kay mabudlay bongon kon may balatian ka na. Maligaya kung ika'y may makakain. Ang gabi ay mapayapa, kung mahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. May nga po lang sa aton sining mga live viewers sa baya on air kag online. May nga po lang dira kay Mambing sa PSJ. Mambing may nga po lang dira sa Singapore. Kay classmate engineer Adam Paul Makayan. Kapangapi ko no sa Plaza Molo. Kay Maricel Baloro Kasiple dira sa Balabagoharo, Iloilo City. Ay Pare Joel Gonzales dira sa Pasig City. Gusta na da? Kay Boss Larry Gorisita. Pati may nga po na boss ah. Kay Tristan Wyatt Gulay. Kay nga po kay Janelle Condes ba? Sano ka mapuli na de? Kay Romeo Sobiri. May nga po kay Inagyam Sirumla. Mayong hapon gid watching live from Boulevard Molo, Iloilo City. Kay Mark Vincent Javier sa bread ko kundi ila bread. Kay kapanukot sila mong haha. Amo gid labay ka lang to aling Iloilo, labay ka lang to, bayad ka ti amo man esplakadlaw On masakay ka sa eroplano kon na privatize na no, gin develop na sang isa ka investor. Subong kun ang terminal fee pakadto lang, departure lang, ti basis plakadlaw bla. Aling ka sa Ninoy Aquino International Airport to, may terminal fee ka. Pagabot mo sa Iloilo International Airport, may terminal fee ka pagid. Naglabay ka lang, may terminal fee ka. Tis plakadlaw, basi matabo gina kag hindi na malayo. Nga hindi matabo na kon pribado na kapadlagan sa airport ha. Den kaluluoy ang mga hoy puloy, mga pigado nga ustos lang pamliti ang imo nga kwarta. Kay Mark Vincent Javier, kay Ma'am Winifreda Sarmiento, mayong hapon kay Ma'am Laura Sumagaysay dira sa Hong Kong. Mga bagay na dapat mong makita. Nagawa Kay Hodlom Montana,
Kay Pare Francis da, mayong hapon gid. Kay Ma'am Ason Pinida, Ma'am Ason, mayong hapon gid. Salamat ha. Kay Anali Bahade. Kay Sir Arman Baco Guay, mayong hapon gid. Kay Sir Benji Astorias, mayong hapon gid. Kay Edgar Badbadon. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento, mayong hapon gid sa tanan kapamati subong. Kay Sir Benji Astorias, kay Ma'am Nini Sian Prisya sa Singapore. Ma'am Nini, kamusta na da? Mayong hapon gid. Kay Ma'am Annalyn Panis Agravante dira sa Pasig City, mayong hapon gid. Salamat. Mga listeners naton baya 88.7, pamati lang kamo da. Ay basi madakpan ka mo. 88.7 MHz sa lilisawan sa inyong mga radyo. Ay madakpan ka mo, tagaan ka mo sang isa ka box sang DTX sa Coffee Mix. Alawasin na, tagaan pagig ka mo sang kupon, makidra ka mo sa K5, dakop ka, ilogo mo, promo. Bantayan ha. Sige paning K5 dakop ka, ilogo mo promo, madakpan ka mo na, tagaan ka mo kape, tagaan ka mo kupon. Bantayan sa mga live programs. Kasi malawagan ngalan nyo, magagabutan ang kupon mo. Tawagan ka. Pero kung hindi ka kasabat, magabot naman liwat. Kung sino magdaog, katuan sa balay niya, dalon ang box, dalon ang dice, dira logoon, makadaog ka appliances, kagkas nga kwarta. Kaya mo na ang mga promo, bangon kay thank you for making us number 1. Diri lang sa Kampiyon yung istasyon ng K5 News FM Iloilo, kay number 1 na kita. Salamat kid. Makabalik kita dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbugdaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagong paglaho. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Government Lee. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy na. Magpapadayan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos
Apat ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalaglan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. 11 Mbps. Aton sini nga pagpangalagad subong sini nga edisyon no, Lunes subong adlaw bawo katapusan nga adlaw. Sang bulan sang Marso, buwas Abril na ta, Abril 1. Mga kape kita na DTX sa Coffee Mix. Amo ni nga kape nga healthy kahimo sang amargosot, chia seeds kag panit sang tubo. Kaya ang ginpuga nga panit sang tubo mataas ang antioxidant material ya, that's why nga healthy. Kung makahigop ikaw sa minit-init ka DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit kag saboroso nga kape. DTX Coffee Mix. Satisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabuli ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo healthy pero creamy, mag pre-bio coffee.
Prebio Coffee, Probiotics Plus Prebiotics with Moringa Olivera kon malunggay, that's why healthy. Kag creamy siya, kag may skim milk, kag may creamer. Prebio Coffee. Maligo kita, gamit kita sa Klinika DTX Beauty Soap. Kay nagapaputi, nagapahamot, kay nagapaprisko sa aton sining pamatyagan. Kung maligo kita, gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Pagtapos naton paligo, mag-roll on kita. Goodbye, bayabas. Welcome, mahamot nga ilok. Klinika Dayo Fresh. Fresh na fresh ang aton sininga ilo. Kung gusto mo ibantong ba na, ikaw ga tindog sa gyapon, nagapabaskog sa lawas ta, mag-extend food supplement. Ang aton sininga adrenaline sa aton lawas, nagabaskog, nagaayo, pampagana para kay Mister, para nga hindi mag-away sila ni Mrs. Extend food supplement. Ayo pa sini sa extend food supplement kaya naga-circulate sa maayong imo sining dugo. Malayo ka sa stroke, malayo ka sa balatian. O nakasakit ang aton nga tiyan, gina LBM ka, is Klinika Sporbiotics muna yan. Klinika Sporbiotics ha. Ginalimpyuhan niya ang atong sining tiyan, atong sining mga tinai, no? Ang mga pulip dira ginakakas niya. Para nga kung kuan kita, area, maayo ang aton sining tiyan. Para sa sakit sa tiyan, bloated nga tiyan, UTI, LBM, Klinika Sporbiotics mo na yan. Initanan mga dekalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada o kung TikTok. Idulong sa inyo sini mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, diri sa Ilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Subong man sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Ag sa Salvacion Street, Pasig City. Kaya mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy ni para gini sa aton nga ikaayong lawas. Daway nagta-time, diri sa aton sining pagpangalagad subong edisyon ha. Buwas balik kita sa pang-Martes edisyon sang 11 Mbps. Ang alang sang Damian Anoy, man of Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5, Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Key 5 News FM number 1. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas